At servisyo, makasigurado ang pulot. Ang nasa droga, iyan ang malupot. Ang kapulot, at ang makakurat, iyan ang tapusot. Ang kapulot, ikaw pagtapos ang mga tumatrabaho. Positibo na servisyo, di ko nasang pagpagto, hindi sa sukat sa pag-iikot na panahon na sa atong pagpagto, lupot kita sa atong mga handong sa isang syudad, ang paghiya at hiligan, ganong mga pasiwan man, ako medyo napulot na, ang kapulot. At servisyo, makasigurado ay hindi kapulot. Ang problema sa droga, iyan ang malupot. Ang hindi kapulot, at ang makakurat, iyan ang tapuson kay Idol John Kapulot. Ikaw at ako sigurado may trabaho. Uy no mga kabyanan sa liwat, may ngaga naman sa inyo tarantana. May ngaga sa bilog nga Western Visayas. May ngaga isa itong makauturan sa 180 ka mga barangay siningaton syudad sa 7 tanan ka mga distrito. Sa mga taga-distrito sang Lapos, Lapas, Haro, Mandurriao, Mulo, Arevalo City proper. Kag sa aton man tanan nga mga taga-Paramati sa 42 ka mga banwa. Kag isa ka component city sa bilog probinsya sang Iloilo. Kag sama kaiping man nga mga kaprobinsyahanan siningaton pinalanggang probinsya. Sa mga taga-probinsya sang Guimaras, Negros Occidental, Kapisaklan kag Antique. Sa mga taga-Romblon, Ormoc kag Masbate. Lakip na sa mga taga-isla sang Palawan, Mindanao, Cebu Island. Kag sa kutob sa malabutan siningaton nga pag-waragwag. Sa inyo tanan mga kabistado, may ngaga kag welcome na. Diri sa aton nga pagpangalagad sa palatuntunan. Bistado! Sa kinandan mga kabistado, diri sa aton nga pagpangalagad. Liwat kita nga magatalakay sang pila ka mga dragko nga mga issues, mga top stories of the day sang balita lokal, nasyonal kag international, mga mainitinit kag nagabalingaso nga mga issues nga aton pagatalakayon para sa subong adlaw diri sa aton nga pagpangalagad. Sa kinaandan, ang inkawpon man naton karon ang mga report nga informasyon gikan sa aton nga mga kabistadong reporters. May kang tanan sa ilan na tipon nga mga balita sa sulod sang 24 oras. Sa kinandan ako naman yung abyan sa kahanginan, Idol John Alohado Kapulot. Naga-welcome gid sa inyo tanan-tanan. Diri sa aton nga pagpangalagan mga kabistado. Today is Monday. Lunes kita subong adlaw. Pitsa 2 na sa bulan sang Enero tuig 2023. Aragay 2023 na kita subong gali. Boom! Kamusta kamuda? Kamusta ang aton nga paningkay-singkay? Kamusta New Year ta? Ayos lang, ayos lang. Okay lang ang kwan nyo, New Year nyo. Ay, happy New Year sa aton tanan-tanan nga mga pinalangga, nga mga tagparamati sa aton mga pinalangga nga mga sumulunod. Happy New Year sa inyo tanan-tanan. Kabay pa nga nangin aton subong kabay pa nga nangin mangin makwan mangin kabay pa nga mangin maayo kag kabay pa nga mangin manami sa aton ang 2023. At least nalampasan naton ang 2022. Ang kabistado ang 2022 isa sa pinakadako kag pinakagrabe nga challenge sa aton kabuhi. Mas especially sa akon personal sa akon personal yung mga kabistado, grabe ang challenging sang 2022. Terrible nga kwan. Yaw halos ang 2022 ihamak nga puwerte ang paghatag sang gumuntang sa akon nga kabuhi. Sa akon personal nga kabuhi. Lantawahan nyo blang. Grabe mo.
halin mga kabistado sa ato sila nga pagpadalagan bilang mayor sa syudad. Hasta nga daw halos daw hindi ko na malutsan kag hindi ko na daw halos grabe ang kwan sa aton, no, butong sa aton paidalom hasta tanan-tanan nga mga pagyaguta, tanan-tanan nga mga pagpang batikos, tanan-tanan nga mga pagkanubo, tanan-tanan nga mga pagpanghikay, tanan-tanan nga mga pagpangbuli, tanan-tanan nga pagpanto sa pagpasaka sang kaso, tanan-tanan nga pagkanubo sa aton nga kabuhi na dihamak, hasta sa aton nga trabaho, hasta sa aton nga may mga kwan kita, may mga grabe nga mga challenge gali ang kwan, no? Mga challenge ang nagyan aton sa aton nga kabuhi sa sining tuig sang 2022 nga ini. Salamat kitang nalampasan aton, no? Tanan-tanan pagkaguba sa aton sining trabaho, pagkaguba sa aton nga damo-damo sa mga gusto nga magguba sa aton personalidad, damo-damo sang tao nga nagahingabot sa aton sa tuig sang 2022, dihamak nga puwerte nga mga pagpanghingabot hasta nga nang totally gusto gid bala nga damo-damo sang tao nga gusto nga mag-back down sa aton, sino gusto nila nga magguba kita, gusto nila nga kuan gid ba nang madunot-dunot kita bla sa ining tuig 2022. Pero na kuan taman na, dalampasan taman na. Anyway, nagapasalamat kita sa mga Ginoo nga bisan amo to nga mga challenges ang nagyan naton. Ang tanan-tanan to puro lang tanan daw kuan, no, daw pag down, no, sa ang tanan bilog nga 2023 down kita tanan-tanan daway gid sang up sa aton kabuhi, ano, puro gid down mga kabistado. Tiga kapyot lang kita sa mahal nga makaako nga malampasan ta. At least subong malampasan naton ini tanan-tanan kag ginapangamuyo naton nga kabay pa nga mangin maayo ang 2023 sa sining sa aton, sa akon personal nga kabuhi, sa akon kuan, no, sa akon career, tanan-tanan mga kabistado. Pangamuyo kita nga kabay pa nga mangin kuan lang mangin maayo sa akon ang 2023. Kaya 2022 baw dihamak ka puro gito tanan-tanan ubos-ubos daw halos kuan, no, lang gani kay nalampasan ta pwerte nga nagakuan ka nga pagkilala sa ila abi nimo mga amigo mo gid sila nga mga matutuod sang una gali igo dayawon kwenta, lain gali nga klase sang mga matutuod nga mga amigo, hindi gali matutuod nga mga amigo sa pagkamatuod sang ulihi nangin mortal mo pa nga kaaway so sumuryones garapon ni Santissima, oh. So at least ang tuig 2022 nangin isa ka memorable sa aton, sa akon mismo nga kabuhi ha, sa akon nga kabuhi nangin isa ka memorable katama ang kuan, no, balo ka mo mangin memorable sa imo ang isa ka bagay kang isa ka butang kun ina bala ang duha man na sa kabutang mong either grabe ang pag-antos mo, memorable na sa imo, kung grabe ang kalipay mo ang hatag sa imo sang kaayo, no? So ang 2022 nangin isa ka memorable ini nga tuig sa aton, most especially sa akon personal iya mga kabistado, nangin isa ka memorable ini sa akon ang tuig 2022. Damo-damo sa mga amigo nakon nga ubos kita ng kalataltal, damo-damo gid sila. Perte kadamo sa mga ginakabig naton nga mga amigo ko nga nagkaladula sila tanan-tanan sang 2022. Amo nang hambal sang akon nga bag-o nga amigo. Sila nga sa akon, sila nga pare. Kung gusto nimo makilala, kag gusto nimo mabalaan, kag makilala gid ang matutuon nimo nga amigo. Kung matutuon mo gid siya nga amigo, listingi intra sa politika. Ay once siya mag-intra ka sa politika, tra mo na makilala kung sino gid ang matutuon mga amigo, kag kung sinong hindi mo amigo gali. Ya siling ya, amigo kamo gali kay ang iya sining nga pag-amigo sa imo hapaw kung sa mga hiligaynon pa nga mga madalom
salimpapaw nga klase isang pagkaamigo. Ulot, So, diri nato nakilala ang matutuod nga amigo. Diri nato nakilala ang mga piki nga mga amigo. Diri nato nakilala ang mga kuno abi amigo mo siya gali kay siya pang matumok sa imo. And diri nimo makita mga kabistado kag makilala ang ginahambal nga nagapakilala nga kuno abi amigo mo gid siya, kuan mo gid siya, best friend mo siya. Amiguho niya gid katurutudo kay silinga miguhay gid kamo, bisan ano pa matabo, miguhay gid kamo, dire mo na sila makilala sa tion nga mag-intra ka sa politika. And beside that, kung kuan mo makilala mo sila sa matutuod, di mga kabistado nga ginakilala nimo nga hindi mo tutuod mo nga mga amigo subong sus mortal mo pa nga mga kaaway ang iban, hindi bala yan. So gani sa ato sini nga mga pinalangga nga mga tagparamati sa aton nga mga kauturan. Salamat kita sa mahal nga Ginoo sa mga makaako. Ginatagan pa kita tsansa nga makalantaw kag makabatyag kag mangin kaupod. ang problema sa Makakita sa bilog nga kalibutan sa ining tuig 2023. Ay ina pangamuyo naton nga kabaypa nga ining 2023. Mangin maayo ini kag mangin matarong sa aton siling pangabuhi. San mismo sa akon personal kabay pa nga ang 2023 mag-ugyon sa aton sining pagpangabuhi sa subong mga sa subong nga tuig 2023 mga kabistado. Ang isagid sang akon nga ginapabugal kag isagid sang akon sino ginapasalamatan sa mahal nga Ginoo mga kabistado kay bisan amo na nga grabe ang mga inagyan naton sang 2022. May ara gid sang mga pumuluyo naton nga ilabi na gid ang akon sini nga mga sumulunod, ang mga nag-upod sa aton, ang mga sumulunod naton ilabi na gid sa aton sini nga programa, sa especially sa kahanginan kag diri sa aton sini sa Radyo Bistado. Ang napasalamatan ko gid kay kamo tanan-tanan nga mga sumalakdag nakon nga mga supporters and mga followers nakon, ang mga supporters naton ka mga followers, kamo gid yang akon nga napasalamatan nga ginapasalamatan naton ina sa mahal nga Ginoo nga ginhatag niya kamo sa akon, nga nagahatag sang kabaskog sa akon agod nga magpakigbato para sa aton nga kinamatarong kag magpakigbato para sa aton nga kayuhan pangkabilugan, most especially kamo man ang nagpabakod sang akon nga badatyagon nga magpanindugan kag magtindog subong bisan nagaisahanon lang kita. Pirang nahot na lang nabili naton nga mga amigo, pirang nahot na lang mga bili naton nga mga best friend, pure gid nga mga best friend. Pirang nahot actually jutay sila kabilog nga nabili. Halos pertik na mo damo kun dragit. Labi na gid kun when it comes to istoryahan tang politika, perte mga kabistado. Nabilin sa akon pirang nahot na lang ang mga pure nga amigo mo inablang hambal bala nga prangka bala nga pare. Hindi kuya pare bisan mo pang matabo da tiguhay na tagyapo. Tiguhay gid tagyapo. Kay lain mga kabistado ang inang amigo nga pure nga amigo. Ang inang amigo nga gatubangay kamo amiguhay kamo gali kay ginalipot yakap. Kagamo na sang pinakamasakit nga batyagon abi nyo. Ang pinakamasakit nga batyagon abi nyo kunano. Kay na bala ang nagalaom ikaw nga amigo mo sa gali, grabe ang imo sining kwan nga grabe ang imo sining nga pagsalig nga abi mo pure mo gid sa amigo sa hirap at ginhawa sa kalalatan o kun man sa karaydan danya ka miguhay kamo kapusan gali igo dayahon kwinta pag pitik sintas makwan pa siya inang makontrahanay kamo maaway kamo sa isa lang ka prinsipyo nag-away kamo pagkatapos sa ulihi personalo niya ka hasta nga pangitaan niya pa ka ideya nga madunot kagid ma-down kagid hasta nga maabot sa tiyempo nga ang mga iban nga mga nagakontra sa imo no amo pa to ang dampigan niya amo pa tong apinan niya kay
kung imo lang tawon, ti siyempre ang mga kontra mo to, amo na to ang mga siyempre para sa kaaraydan. O hindi ba lang? Kay mo ka nga, abi mo, kontra mo to siya, tungod kay imo nga gina-drive out para sa kaaraydan sa pumuluyo, para sa kaaraydan sa publiko. Kitapusan na mo patong dampigan niya. Aba, sakit ba tiyagon? Mga kabistado, kung wala ka lang kung malapkol, kung malayo ka lang sa mahal nga Ginoo. So, makuan ka, do maribilde ka, do maribinta ka. Galing, ano sa ginasiling bala nga basta gani ginagaydan ka, kag basta gani nga malapit ka lang bala tiyagon mo sa mahal nga Ginoo. Hindi masulod sa pinsar mo ang magtimalos, hindi masulod sa pinsar mo ang mahambal abing mabalos ko si imo to, kundi once gani nga malapit ay mo bala tiyagon sa mahal nga Ginoo. Nagaydan niya ka, mambal sa nga sige lang. Daw kasulod sa pinsarya bala nga daw ginadiktahan niya ka bala nga sige lang. Inang pabayilan na siya kay ti amo na yang pamaagi nga malipay siya nga gusto kay i-down gitudutudo. Kita kabalo. Iban gani gusto pa nila ipapriso pa ko mo. Pa nang ginahulatan na naton. Lita ba si bala kon pila kadlaw. Sigurado. Way takbalo. Iti siyempre may mga kaso pa kita nga natubang. Ang 2022 ni mo ni pinakamiserable na kon nga pangabuhi mga kabistado tutuod gid. Ang 2022 amo ang naghatag sa aton sang miserable nga pangabuhi mga kabistadong 2022. Pero at least nagapasalamat kita nga ining pag nabatyagan naton nga miserable nga pangabuhi sang 2022 mga kabistado. May posibilidad ideya man ina kag pagbuot man ina sang mahal nga Ginoo nga himuon naton ini para nga makilala taman kung sino ang matutuod ta nga amigo, kung sino ang matutuod ta nga abyan, sino ang inang medyo sinong hindi demonyo. Di ba? So, away pa mga kabistado, kaining 2023 mangin maayo lang para sa aton pagpangaboy sa pangkabilugan sa aton pungsod, sa kalibutan, sa aton nga mga isig ka pareho, sa aton nga isig ka tawo, most especially sa aton personal nga pangabuhi. Away pa nga mangin maayo ang 2023 sa aton. Ang mga nagliligad, bayin na lang to. Itugyan ang tanan-tanan sa mga Ginoo kay ang mahal nga Ginoo siya ang magahatag sina sang siya sina ang magakuan niya ang magapamatbang sa ulihi kay kahibalo kita nga ti kita makasasala kita halos tanan kita mga makasasala man pero wala nakakahulugan nga aton sini mga sala ya lagko gid mga sala gulugagmay lang mas lagko gurong iya sing iban to no hindi bla mga muyuan tanan sila kabay pa mabalag-una na sila especially grabe gid ang isa-gisang nalantaw ko mga kabistado kung nga anong ginhalinan nga nangin miserable ang pangabuhi naton sang 2022 matasigurado ang ginatawag naton nga inang sa droga kuan ba ang kahisa number 1 mo gina ang ginahalinan kun nga ang niara ka nga amigo nga abi mo migo mo na gali kay hindi gali kay tungod nga may ara nga balatyagon or ginatawag naton balatyagon sang isa ka tawo ang ginatawag nga kahisa mga kabistado so dulaon naton ina bye pa ining 2023 way na sa may maghisa sa aton sa akon ay munong naganing ang siling ko tamaran ako kuan pa isa ginawa taman gani ka panago ginawa taman ka nang hindi gusto nga makita gid ka makilala gid ano tanabi karon kay sang aton mga handom nga para kung tani sa aton nga buhi kay sa ato sili nga pumuluyo sa pangkabilugan amo nang matabos no mata lang naton kay idol John sabi nyo ang mapabugal ko lang sa inyo mga kabistado at least nga 2022 bisa nangin miserable ang pangabuhi nato at least nagmiserable ang akon nga pangabuhi hindi ya kay para sa akon personal nga interest kundi nagmiserable ang akon pangabuhi tungod para sa interest naton
para sa pagbulig sa aton sini nga pumuluyo sa pagbulig sa aton publiko. Amo nang manami. At least nga wala ako pagpabayi siguro sang mahal nga Ginoo. Tungod kay tinabalaan niya man ang aton tinutuyo para sa aton isig kapareho, para sa kaaraydan sang aton publiko, sang aton pumuluyo. Ang ginatawag naton matutuod nga pagserbisyo sa mga pumuluyo. Kung guro kung nga waya man ko ginpabayan. Sulob na sa pinsari nga antusa lang anay jo. Duhi lang nga antos anay na sige pila ka adlaw. Sa tanan ko nga makasubo may kalipay man. Mo na ginapangamuyo ko nga sa sining New Year. Kabay pa ngayong 2023 mangin maayo ini siya para sa aton nga pagpangabuhi sa bilog nga pungsod, bilog nga kalibutan. Sa especially sa inyo kag sa aton personal. Okay? Ayos. Happy New Year sa inyo tanan-tanan. Happy New Year. Kamusta? Ayos lang. Grabe man ang aton nga kwa no. Grabe man ang New Year ta subong no. Anyway, mga talagko nga magabalita kag information nga aton pagatalakayon subong adlaw diri sa aton nga pagpangalagad mga kabistado. Diri kita karon sa mga pila ka mga summary reports. Mga pila ka mga talagko nga mga balita sa aton nga mga pumuluyo gali dira sa aton nga mga viewers nga gusto magpanamyaw sang Happy New Year. Kuan la kamo da. Comment la kamo sa aton nga comment section sa duwa naton ka mga Facebook page. Ang June Kapulot News Live kag ang Radyo Bistado. And mga kabistado sa aton sini nga YouTube channel. Dili kamo maka-tune in live. Pwede ka kamo maka-tune in live man kita sa aton sini nga YouTube channel, ang Radyo Bistado YouTube channel. Kanto kamo da no. Hindi man kamo dira makalantaw. Ay aton sinakaron nga paga maka-comment makamuda no. Aton nagkaroon nga pagabasahon ang ining mga kuan nga ini, ang inyo sining nga mga comment labi na gid sa mga gusto magpanamyaw, mag-greet sa ila sining nga mga miyembro sang pamilya, ilabi na sa mga taga-abroad, sa mga OFWs. Mga supporters naton nga mga OFWs. Congratulations sa inyo kag sa aton tanan-tanan. Nalampasan naton ang tuig 2022. Ati kamo sa nagligad na dalahig pa no. Pagserbisyo ko ni sa iba naton sini nga mga supporters nga mga OFWs bala. Kay sang timpo sang una nga grabe ang winaswasanay sa aton, pati ang aton nga mga supporters nga mga OFWs kinapangbira pa. Kinapang waswasan man nagkadalahig no. Ining mga supporters naton nga mga OFWs nagapalayag man kag nagapalayag lang sang ila sini nga mga hindi abi pagkumporme sang pagkomentaryo sa aton during the time. Pati sila nagakaladalahig pa. So ako na kun nga bisan ano pang matabo ni ginalangga gid naton iniya kag ginapalangga tagi tudo-tudo ni kag hindi tagi malipatan ang ato sining kabalaslan kag pagpalangga sa aton nga mga OFWs nga mga viewers naton nga mga sumulunod. Thank you so much no sa aton tanan-tanan nga mga viewers nga mga OFWs. Ilabi kag labaw sa tanan no sa mga supporter sa ilabi na gid sa mga grupo sang June Kapulot Fans Club International. Pasan naman nato na 2022. Subong naman na challenge naman ini para sa 2023. Ay nga mangin maayo lang sa aton kag mangin maugyonanon sa aton ang 2023. This is the second day of 2023 of the year 2023, year of the rabbit. Sa Chinese calendar mga kabistado sa Chinese calendar mga kabistado inahambal na ang ini nga tuig ini sang mga rabbit. Ano ang kwan man? Ano ang mga characteristics sang rabbit man? Mangluwas sina nga pinakasikat kag pinakakilala nga ang rabbit mga kabistado, multiple ang ila ginatawag nga kwan bala ano gani pa daw sini nga multiple ang ila sini nga kadasig ang ilang nga speed no kung padalaganon mo mga dasig ning mga rabbit kita yung ang istorya sang ang pagong at ang kuneho di ba dasig padalaganon ng kuneho mga kabistado magduwa sina when it comes to reproductive system
Porsigido Mga kabistado do muning pinaka madasi kuno sa reproduction. Sang pag-iikot Irtinuwi ka na bulan-bulan niya ga bata kunong rabbit mo. Mga kabistado. Mga handong basa Na, hindi bla? Ang syudad Kada bulan-bulan. Kada bulan-bulan mga kabistado. Pirti ka. Si Manuel Aga busong aga kuan kuno mong gabata kunong rabbit mo pirtik nasig magpadamo. Ay idol So, John Kapulot Sa mga karakteristics ang rabbit mga kabistado nano ay parte sa Chinese calendar no. Ang problema sa droga Chilingon kung parte sa negosyo may posibilidad. Alamak lakurat Si Madam Auring ta sini ba? Ay Ang ato ni Budo Banta mlani ginaw ginakwanta mlani ginaw salo analyze talam la ulo analyze la niya. Hindi kuya si Madam Auring. Porsigido Hindi gani si Kwan. Una sang Sino nga manugpakot la. pagpasasitad Sang pag-iigugma Ati tanan nga mga kadasigon ara sa rabbit mo. Dasig magdalagan, Ang mga handong dasig magkaon, Isang dasig magpadamo. Tanan madasig. So, Ganing mga mga kabistado, ano kuno ang tuig kuno sang kwan sang rabbit maluib. idol John Nga man, araw-araw man di mangguro ah. At serbi Tanan yang kwan ang ano ganini ang John Kapulot Ang Abi sa inyo, abi da sa aton nga mga viewers, sabi anong paglantaw nyo idol John Kapulot sa ining tuig sang mga rabbit no? Ang aton subong kwan nga sa aton sining base sa Chinese calendar. Ang year subong, year of the rabbit, dumduman nyo nga sang nagligang ito, year of the rat. Actually, ako natao, ako mga kabistado, is 1972. So, nakatuon ako sa Year of the Rat. Yabi ko, nay buinas ang Year of the Rat sa akon. Titanan-tanan, no, puro man. Puro mataran waswas ako. No, pariho lang bala nga ako nga isa ka ilaga. Nga nagasulod sa buho, nga ginakutkot, kay gusto nga hantingon. Nada mo ng kalimbawa ko sa nagligan nga 2022. Kaya natawa ko is Year of the Rat. Gitman mong kagahapasang nagligan nga to. Year of the Rat mong. Di ba? The Year of the Rat ako, 1972. Sigurado Di ba? Hindi man manami ang para sa akon nga tuig tong Year of the Rat nga to. Way man. Kung ba si Year of the Rabbit, ba si Mayo ning ako niya. No? Alamak lakurat Mariyo lang sang una to sang Year of the Rat to. Ti Year of the Rat man ako. Tuloy lang nga panago ko to yes buho. To halakot-kot lang nga kutkot. Halos damo sa naghunting sa akon. Gusto nila yan nga dakpon kita ko. Hindi ba? Ito mo ng sitwasyon ko sa nagligan to eh. Sabay pa nga manami man. No? No? Ang sa base sa Chinese calendar, ang tuig 2023 is Year of the Rabbit, mga kabistado. Tuig sang mga rabbit. So ano ang kwan sang mga rabbit man? Characteristics sang mga rabbit man. Number one, tanan nga kadasig ara sa ilam. Dasig magdalagan, dasig magkaon, dasig dasig magpadamo. Tanan nga kadasig ara sa ilam. Kon parte sa mga negosyante siguro niti base madasig no? Base madasig dasig ang magdasig magsaka ang imong puhunan no. Base magdasig ano panuwag sini? Base magdasig inang dako ang imong negosyo. Base amo man no. Kon parte sa pamilya di base magdasig magdamo pamilya mo. Kon parte sa paghigugmanay base magdasig ang inyong magdasig ang inyong kwan nga develop ang mga relasyon ninyo base mga amo na no. Pagkabay pa. Dapat positive lang tatanan-tanan ha. Hindi ka mo magpaminsar sa negative subong kay bag-o sugod tuig ni. Dapat kinanglan. Ara kita sa positive thinking mga kabistado ha. Dapat think positive lang tanan-tanan kay ara kita sa pag-start sang tuig 2023. Okay? Kakabay pa na madasig na madula ang pandemic. Actually ang aton mga kabistado nga kwan nga ang
aton nga 2023 ni Trabaho. talantaw naton nga may posibilidad nga magabalik na ang face-to-face naton Diri sa nga kwan nga inang eskwela, estudyante Nasa ato sining education kita may face-to-face na kita laban-laban nga pamaagi sa nga edukasyon sa pagtudlo sumo nga 2023 kag ti optional ang ginatawag nga paggamit sang face mask mga kabistado. Doon ka po Sabay pa nga amo na siya. ang pagservisyo So, kuwan lang kita. sigurado Amo na ni ang pagbalik sang normal nga pangabuhi sang aton sini nga mga pumuluyo. Kadalagan sa 2 to 3 years gid man. alamak lakura Tubtob 3 ka tuig. puson Ganagantos kita sang pandemic mga kabistado. And now, ikaw ang ako we are now approaching sa inang o sige magservisyo pagbalik sa daan naton sini nga pangabuhi nga hindi na limitado ang aton sini nga paghulag. Pero at least nakatuon kita sa ginatawag naton mga kabistado nga pagpangabuhi nga mangin malimpyo ang aton sini nga pag-ugali. Among natun-an naton nakatuon kita nga mangin malimpyo ang aton nga ugali. Lantawan nyo ba lang? Kada hulag sang tao subong hindi sila kahulag kung wala alkohol ang kamot nila. Kada hulag sang tao subong hindi sila kahulag nga hindi sila makapanghinaw ka makapanghabon sang kamot nila. Kada hulag sang tao subong may mga time kung kaisa nga kung daw ginakita mo daw ginasipon ka daw ginaubo ka ang una nga time yan napabahian lang na subong iya kung ikaw mismo nga personal nga daw ginaubo ka o kung ginasipon ka sigurado kaya kabistado no? Ay, ikaw na mismo iyang maglikaw, ikaw na mismo iyang magamit sang face mask para nga hindi ikaw makalaton sa iba. Hindi bala amo na natunan naton. Sa aton sini nga pagpangabuhi subong hindi bala. No? Kita nyo kung ano mga natunan naton sa sining paghimo sa pandemic. Sometimes ang pandemic makasulumpa. Ang grabe nga pag-down sang aton nga ekonomiya. si Manwa Pero ikaw ako kay kung aton lang tawon Tuldon ka may mga ara man sang positibo nga gindulot sa aton ang pandemic. ay tuldon ka Ang negatibo kay manti siyempre naguba ekonomiya ta, guba pa nga buyanan ta, damo sa nagantos, damo sa napatay, tuldon ka po nagbaratian. alamak lakurat Pero mga kabistado, ay tuldon diri man kita nakatuon sa atong positive side niya, no? Iginambal ko sa inyo. tumagraba Nakatuon kita nga mag-ugali kag magpangabuhi nga ang ugali naton mangin matinlo. Tanan nga nasyon, hindi lang kay diri sa aton sa Pilipinas. Halos tanan nga nasyon nagtuon sang pagpangabuhi nga matinlo. Hindi ba lang? Sa una nga time hindi ka kita tao iya nga kalakat siya may dalang alkohol bagya. O hindi ba? Sa una ya. Sa una hindi kaya kakita yung tao iya maglakat siya sa dalan. Hindi kakita siya nga may ginasukbit siya nga alkohol hindi ba? Or face mask hindi ba? Kag hindi kita kakita sang unang nga tao. Nawas gani may mga tao iya nga nagaubo. Kung mag-ubo yaway ka panabon ba yaway ka panabon kuno dabag pagusto na sa kawa o may ugad sa piyak mo. Di ba? Subong nakaugali na kita aton nang nabatyaga, aton na nahibaluan kag nakatuon kita sang ugali nga mangin malimpyo, kag nangin good bla. Kung daw ginasipon ka, ikaw na mismo yung katakol sang face mask. Di ba? So, muna siya. Damo sa mga natunan naton anyway, hindi ba? Nan. Sa to sini nga mga pinalangga nga mga tagparamati sa ato makauturan ti ining 2023 kapay pa nga magabalik ni kita sa matutuod nato sini nga pagpangabuhi kag tiyan mo lang na optional no? Gusto kita kung na face mask kita kung hindi kung sa subong nga aton sini nga problema sa pinapaabot-abot sa sining tuig 2023 sa pagbukas na liwat pagbalik sang klase. Okay? So, at least, thanks God. Pasan naton ang tuig 2022. Bago nga mga challenge nga ato siling nga mabaton, nga ato siling nga pagatubangon sa ining tuig 2023. Diri kita karon sa ato na nga mga headlines. Diri sa aton nga pagpangalagad mga kabistado. sa atong mga handog ang pagsang
So diri na kita mga kabistado sa ato sini nga mga dalagko na nga mga balita kag information sa aton karon nga mga headlines. Pulot na Si Pope Benedict XVI serbisyo. ang napatay sa edad nga 95, 95 years old. Ang problema Napatay si Pope Benedict XVI. Limpyo kay Kini siya ang natala na galubong sa Enero 5. lamak lakurat. Maring nasiling naton nga bisan ano pa sa aton kabalaan. Doon ka Kung hindi kaya Diyos, kag hindi ikaw iya mo ang makaako, may trabaho. kamatayon kagit. So bisan pa nga nagaserbisyo kita sa mahal nga Ginoo, tanan-tanan nga pagserbisyo tara sa iya, apang mga kabistado, abot ang tiyempo nga madula kita gyapon sa kalibutan. Una sa For example, Mother sa Teresa. syudad sa Mother Teresa mga kabistado to kay isa lang to yung magbinuting. nasang Sabi niya kagabuhi sa bilog nga kabuhi niya halin sang gamay sa magdako siya. akong mga handa. Isa lang to siya magbinuting. Isang syudad Patay sang pagkapatay niya, hindi ara man gyapon. Kay kamatayon kita sa tanan-tanan nga bagay. di manwa. Kita nyo ang aton Santo Papa, at siyempre amo na sang ginalantaw naton nga pinakamalapit sa mga Ginoo. Diba? Doon ka pulot. Tanan nga pagserbisyo sa Ginoo ara sa iya. Isyo makasigurado. Dadya 95 napatay ang Santo Papa si Pope Benedict XVI mga kabistado. Oga iya Ang niya is January 5, idol doon. 2023. Alamak lakurat yung iya. Samtang Pusod kay idol doon. sa iban pa naton nga mga balita sa mga balita balita lokal sa aton mga kabistado nga mga dalagko nga mabalita kag information sa mga balita lokal Nasang pagpato. pagatalakayon diri sa ato sila nga pagpangalagan Igugma. kaon naton karon ang summary report sa pangkabilugan sa total nga Atong ilang ginatawag naton nga New Year's Eve incident. mga Dala ang mga kwano, dala na inataran-tanan, mga firecrackers incident, mga stray bullet, mga nagkalapilasan sa kaso sang idol doon. mga kabistado sang firecrackers at Napagserbi. mga minaoy man na no? Sigurado kay Bilog nga mga balita sa bilog nga ang problema sa Region 6 mga kabistado. Limpyo kay Lakip na sa ato sining nga tagsa ka mga probinsya sa bilog nga Region 6. alamak lakurat. Ato na karon ang mga latest nga mga balita upod sa aton nga mga reporters. Pulot. Samtang Ikaw at ako dito sa may probinsya sang Capiz may ara ka mga biktima sang firecrackers, 5 ka bilog sang nagligad nga New Year's Eve. 5 ka bilog gid ang biktima. Kaya gani kay nagulugagmay lang. For iso mga kabistado ang pamuno ni President Rodrigo Duterte during the time sa iya sila nga pag-regulate sa kag sa pagdisiplina ang pagdisiplina yang pagpaimponer o kung pagpaimplementar niya sang disiplina sa aton sini nga mga pumuluyo sa bilog nga Pilipinas sang tiyempo ni Tatay Digong idol doon. nagpabilin ang iya sini nga pagdisiplina sa aton nga mga pumuluyo when it comes sa kada New Year. Ang pagpalupok mga kabistado hagan-hagan ang pagpalupok hindi basta-basta dapat napahamtang sa insakto nga lugar. Ako si Ini mga kabistado sunod na ang pagdisiplina nga ginhimo sang aton presidente sa sulod sang anong katuig nga nagpangalagad si President Rodrigo Duterte. Siya lang sini ang nakapaimplementar nga dapat disiplinahon ang pagpalupok, hindi ka magpinagusto lang kung sa diin-diin. Kag dapat lantawon gid anay nga dapat mangin safe ang aton sini nga lugar nga ginapalukpan sa aton nga mga palupok kay manti hindi manigar kag gini madula dayang tawag naton nga tradisyon nga kinanglan mapalupokid para nga pangpasungaw kuno sang dimalas, pampalaya sa mga dimalas kag pampawelcome sa dibuinas. Hindi ba? Subong mga kabistado. Amo na ni ang sitwasyon. Amo na ni sang ang natabo kati kita nagamat-amat na disiplina sang ato sining kaugalingon. Ginsunod na naton kay manti hambal ko sa inyo nga basta gani nga ikaw ang isang ka-leader, no? Kabalo ka magpa-implementar ka mag-imponer sang disiplina sa imo sini nga pumuluyo. Sundon na malang nasa ulihi sang aton mga kauturan. Pirmiro malang ang medyo mabulubuday. Sa ulihi na sige-sige naman lang nga. Di ba? Nakita nyo wala sang mga dagko nga mga insidente nga nagluluntad. No? Labi na gid may mga
may sunog nga nagluntad sa nga kagabi sa haro. Galing mga Pero imanwa. ang ginhalinan niya hindi ya kay kwan, hindi ya kay firecrackers ang ginhalinan. Ang ginhalinan niya ang kandila nga ginsindi sa altar. Napagserbisyo. Ang kandila nga ginsindi sa altar mo yang ginhalinan sang sunog sa distrito sa Ngaro karon. Sa kagabi. Kadroga. Kandila to ya hindi to ya kay Quitis, hindi to ya kay whistle bomb, Ulot. hindi to ya kay libintador, kundi to ya kay plapla, kung ano pa ginang iban nga mga palupok. Kay idol. Mga sinturon ni Judas da, mga 5-star na mga kamara, hindi amon ang ginhalinan. Durado Ang man. ginhalinan niya, ang kandila nga gintongtong sa altar nga ginhalad, no? Dito Mga kabistado, balo ka mo mga New Year ni ka mga Christmas, may mga halad-halad na yung ato sila makauturan, kabutang sa altar, o hindi ba? Kaya ang kandila nalipatan sa pagpatay, pagkaaga, Atong mga upod ang kandila, nagmakot ang kalayo, sunog ang balay, mga kabistado, kagina dira sa may distrito sang Haro, o hindi ba? mga kasimanwa. Amo na siya. Kani sa ato sini nga mga kauturan, sa ato sini nga mga pinalangga nga mga tagparamati. Idol. Standby kamo kay ato nagkaroon nga pagatalakayon diri sa aton nga pagpangalagad. Show. Mata. Samtang sa iban pa naton nga mga balita, daring pinaka-the best nga balita. May mando karon mga kabistado. Kaya pagalinaw isa ka headline, Kay idol. may isa ka tiyo Alamak nga lako. nagsita kuno sa iya nga hinablos. Son. Kay O idol. ginbuno to do patay gid. No? Kung isang ginasiling ti Sigurado. kaway pinamilya ti dala guro hinubog naman niya, no? Well, nato na karon mga balita kay information man nagikan sa iban pa naton nga mga reporters. Inari pagid ang isa sa pinaka-kampiyon nga balita. Panahon na sa Pinaka-the best nga balita para sa aton nga mga pumuluyo. pupus kita sa atong mga Mayor Jerry Treñas nagpost sa iya sila nga Facebook page nga nagbutang ini sang pahanumdom kag paandam. kasimanwa. Pahanumdom kag paandam Ikaw at ako kay sa tanan-tanan nga mga traffic aids diri sa bilog nga syudad sa Iloilo. Tanan-tanan nga mga traffic aids sa bilog nga syudad sa Iloilo. Kay idol. Don. Preparar kamo. Plastar kamo tanan-tanan, halong kamo. Kaya ko nga kay man ay mando karon si Mayor Jerry Treñas kag pagpangabay sa mga publiko Son. Kay nga idol. buligan siya kuno. Ulot. Buligan siya pangdakop sa mga Sigura. traffic aid Trabaho. nga naga marites. Sa pagpato. Mga chismoso kag mga chismusa nga mga kwan nga mga traffic aid. Panahon na Once madakpan ini mga kabistado with corresponding pictures sa kag atong makalabot sa opisina ni Mayor Jerry Treñas. syudad. Ang suspindiron kamudayon tag duwa ka semana. Syudad. Ikaduha, Kasimanwa. makita nga ang mga kwan ang mga traffic aid Ako kay wala Tuda. labot nga naga-chismis na Idol. Don. nagapasilong pa sa mga puno sang kahoy, nagapasilong sa mga puno sang building, Makasigo. nagapasilong sa mga kilidalan o sa mga poste, nagapanago na, nagapasilong. Problema sa droga. Mga kabistado, mapicturan kamo gani, tanan nga mga traffic aid nga ini, mapicturan kamo gani, kag mapadala sa kay Mayor Jerry Treñas. Idol. Don. Number 1 ninyo nga penalidad, suspended kamo duha ka semana. Kag sa dalayon nga sige-sige Magserbisyo. nga pagkita sa inyo nga amo na pirming attitude nyo, ang imoon sang mayor, pangkakason kamo sa serbisyo, pangtaltalon kamo sa serbisyo. Ara nyo, ala nyo, galing daw balis ka daw. Daw kuan daw hindi nami aw. Kabalo kamo mga kabistado. Ang aton nga mga traffic aid, hindi ni sila mga kabistado mga robot. Ang mga traffic aid naton hindi ni sila yung mga robot. Makasigurado. Nga kung yabihan mo lang sila kag butangan mo silang battery, maandar lang sila kag magtudo da bahala da ulanan sila o kung initan sila. Idol. Ang Don. importante, basta may baterya lang ya ang robot, sige na ya kumpas, sige na ya lakat, sige na ya andar. Kaya ang aton nga mga traffic aid, ya mga human ni sila, mga tao ni sila ya. Porsigido. Mga tao ni sila nga ginagutom, mga tao ni sila nga ginabalhasan, mga tao ni sila nga ginainitan, mga tao ni sila nga ginatugnawan, mga tao ni sila nga makabatyag sang lutoy ukon kakapoy sa tion nga ini silang nagatrabaho kag maigo sila sang puwerte nga init kag puwerte nga ulan. Mga tao ni sila. That's why mga kabistado nga ini nga klase
klase sang mando ni Mayor Jerry Triñas. Nami manay kay do nagamat-amat na sa istrikto, hindi bala? Kung ako ya pa lang taon, tinami mani nga mando ni Mayor Jerry Triñas. Siya man nga, nagamat-amat na sa istrikto. Kadamak na kurat, lumpia nga tapuson kay ay. Hindi bala? Tinami man. Makon mo na isipa, bla, mayo ni kay magtalarong ng mga traffic aid nga ni magtrabaho, gini sila tanan-tanan tudo, hindi sila Serbisyo, tinamaran nga magpuro panago da sa mga pasilong da sa mga puno sang building da, pasilong da sa mga puno sa mahogani da, puno sang akasya da, upos kita. or magpasilong da sa mga puno sang kahoy nga lawaan da. Sang syudad. O hindi ba na? Hindi namin igidi. Aatida. Pero mga kabistado, Yan mga kasimanwa. hindi ay Ikaw at daw Ulot na. hindi manami para sa aton pala matinan kag sa ato sininga sitwasyon sang ato sininga mga traffic aid. Sigurado. May kang tanan sa ginareklamo sang aton nga mga pumuluyo kontra sa mga traffic aid. Sa droga. Yan ang Pag ginareklamo ya sang aton nga mga pumuluyo kontra sa mga traffic aid, Adam hindi ya kay ang tungod sang pagkatamaran nila. puson kay Kay kalabanan nga mga traffic aid, hindi man niya tamaran. Para man na sila yaga trabaho, man na sila sa dalan. Ang ginareklamo iya sang aton nga mga sang aton nga mga pumuruyo sa traffic aid, hindi balaya mga kabistado. Ang parte sa ilang nga pagpangilkil, Ako, diri sa Ah? syudad sang di daw pagdi. baliskad niya mga kabistado ang yan ni Mayor Jerry Triñas. So, Atong pagpukyon. kay okay lang niya gali sa iya. Ando ang pasan. Kung mangilkil ang mga traffic aid, okay lang yan kay Mayor Jerry Triñas. Kung mangurakot ang mga traffic aid, damo-damo ka pa sa mga paagyan. Dapulot na. Antes nila nga hatagan sang pinalidad ang mga traffic aid nga ini. Dumduman nyo? Syo matas. May isa ka traffic aid mga kabistado. Dapulot. Nga nagkasala. Ang problema Atong isa ka traffic aid bla to na nga maluto kay ay. ang pagpangdakop ya tubla sala bla. Adamak lako. Tublang gin pasibangda niya tubla yang motorista tubla nga ang ginadala nga traffic ang ginadala nga driver's license pike. Murado. Dumduman nyo? Trabaho. Why gito mahatagan mga kabistado sang pinalidad. Number 2, ato ang ginreklamo mga kabistado nga nagpangilkil sang 500 pesos sa isa ka complainant mga kabistado nga si Mr. Chin Bato. Dumduman nyo? Ang syudad. Ha? Iya. Sang permiro, dumduman nyo to nga naghambal si Mayor Jerry Triñas nga sininya. Yati sininya kung may reklamo sila, dapat himo sila sang formal complaint. Ha? Himo sila sang formal complaint siya para nga maaksyonan ta. Galing, kay gin sensationalize ang mga katapos ang media. Mga kabistado, ang ini nga reklamo sang aton nga mga pumuluyo kag nangin isa to ka viral ka nangin kontrobersyal na pilitan sila sang ulihi nga mag-suspend sa sining isa ka traffic aid nga ini nga nagpangilkil. Ito magser. Pero magluwas sina mga kabistado, damo-damo pagid sa mga traffic aid nga ginareklamo sang kaso nga pagpangilkil. Pero ginatolerate lang ini ni Mayor Jerry Triñas. Wala ginini ginahatagan sang pagtamod ni Mayor Jerry Triñas kang Iji Kunlo. Pagkatapos ang ini yang nga mando subong ni Mayor Jerry Triñas nga gusto ya ngang bisan nagapungko o nagapalago to sa may puno sang kahoy kay ti siyempre init masiguro kag kapoy man. Kapahunay-hunay tos puno kahoy kung mapicturan karon. Automatic isuspended kuno dayon duha ka semana. Kag magsige-sige pangkakason. Pero kung mangauti o kung magpangilkil ang mga traffic aid okay lang. Damo pa nga mga prosesong pag-agyan. Damo pa sang sari-sari nga mga prosesong pag-paagyan. Uri paagi dire para lang gid nga mahatagan sa pinalidad ini mga traffic aid kay ini nga mga kurap. Pero kung makita ga pungko o kung nagapahunay-hunay puro kahoy ka mapicturan, automatic suspended ka. Nagapakita lang na mga kabistado, no? Nga nanamian niya si Mayor nga mga awat tao ya sang sa magtinamaran.
Kag ko sa bagay, kunin mo lantaw, hindi man na tinamaran kung magpasilong kas puno kahoy. Init-init, tabi for example, in punto, las 12, alauna, pwerte ka init na, mapatunga, kay mos, tunga sang karsada na. Kung matumba, grabe karuway pilas. Mayo kung ginahatagan yung manasang pagtamo dayon. Damo sa mga traffic aid nga mga nagkalabiktima, nga nagkatumba, wala pilas, maging pang high blood, wala pumugani isang ginhatag. Nga mga benepisyo sa ila. O, hindi bla? Sa malipot nga sugilanon, mga kabistado, kita ya nanamian kita sining nga klase sang pamaagi ni Mayor Jerry Treñas. Nga medyo ulo istikto sa subong sa mga traffic aid na. Makon mo na mapicturan ka lang ya sang mga netizens. Ara kas puno kahoy. Gapahunay-hunay ka to kay tibasin ang lain matiyag mos ka init. Mapicturan ka gani sang netizens. Kag ipasa sa kay Mayor Jerry Treñas. Automatic duwa kas mana nga suspended ka. Suspension without pay. Suspended ka, wala ka sang bayad, wala sweldo. Mga kabistado, no? Makita kanila kag may maka-picture sa inyo kung maka-video sa inyo nga nagamarites ka mo nga mga traffic aid, automatic duhaman ka si mana nga masuspended ka mo. That's why hindi ka mo magulo istorya samtang nagakuan ka mo, naga-perform ka mo sa trabaho nyo sa dalan. Why ulo istorya subong? Why marites? Kay mavideohan ka mo gani, kag mapicturan ka mo gani, no? Kag makalabot sa kay Mayor Jerry Treñas, tapat kagid. Pero okay lang mangilkil. Mangilkil mo gani, okay lang. Mangayo kayo mo sa driver da, mangayo kayo kamo sa mga kun ano da, kuan kamo mang blackmail kamo da sa mga driver. Okay lang, mangilkil kamo tudo da. Kun ang hambal pa sang kilala ko, no? Silingete ano abi kay silingete. Alang sa magsaway sang sagi sang pinangkawkaw da sang kaga pinangurap sang mga traffic aid na kay iya gani sang traffic aid na sinsilyo lang na among pulo-pulo 5-5 pulo-pulo lang ang ila nga kuan mo bulo 20. Ang ila nga pang racket ya sa mga driver. Ang iya sang kilala mo ya minilyon. Amo na ko nga ginatolerate. Amo na ko nga ginapabayaan na yung mga traffic aid Kaya ang mga traffic aid ya, ang ila na nga ginapang racket na sa mga driver. Pulo-pulo, 5-5, bulo 20. Kung makatsamba dati, makablapang blackmail sila na sa mga pangdakop nila. Di maka 200, 300 sila, 500. Pero, kulang na yung katama, no? Sinsilyo lang na iya para katama. Pwerte niya kagamay-gamay na iya sa mga traffic aid. Ikumpara sila sa amigo mo nga minilyon. Yabi mo kung ano, yabi be siya, sinikot abi sugiri ko be, anong mga sampol mo, abi nga mga minilyon, abi nga mga racket be. Mga minilyon, abi nga mga medyo nakabulyong gisa, nakabuylog gisa sang minilyon, abi hatag sa kun himplo be. Siling ko smigo ko. Siling niya number 1. Siling niya number 1. 1.750 billion inang loan. Kuligad po na ituig to. Yabisan. Giniisip ko pa na. Kodason. Siling niya PPP. Sang Central Market kag sang Supermarket. PPP sang Supermarket kag sang Central Market. Ingat to, Siko sunod, ano pagid? Siling niya UFO. Karon ang UFO man, unidentified flying object? Ya hindi. Lingkod ano? UFO. Umka fly over Osmod. Karami ito na klase nga.
Kanamiton nga klase ni aton nga mga kuan mong aton nga mga akon nga mga amigo mong amo niya mga amigo ko nga mga pure. Amo niya mga amigo ko nga mga hindi traidor. Ina mga kabistado kay gapanugid ya mong kutuod. Kuti ano na dahaw sila niya SOP sila niya 10% sa mo ni. SOP 10% sila niya sa mo pagid ni. SOP 10% sa mo pagid ni. Sila kuti pariho mananggali sila sang traffic aid. Yang aw paano pariho? Sila kuti traffic aid di ba pulo-pulo man nila ginasi kolekta sa mga driver. Yato pulo-pulo lang na gani pero pulo-pulo ka pisos. Yalain na ya sila niya sa iya sang migo mo. Wow! Ya hindi niya pulo ang iyaya. Di ano manggali? Niya pulo ka porsyento sang binilyon-bilyon na proyekto. Pulo ka porsyento gali sang binilyon-bilyon nga proyekto. Gali. Tingala ko siling ko nga. Kabistado nga ginatolerate ang mga traffic aid kon mga mangilkil gani why suspension damo pa nga alagyan damo pa nga pamaagi. Pero kon marites gani kag magpulo pasilong kas na puno building da automatic suspended ka. Gani kung ako sa mga traffic aid hindi ka mo pasilong hindi ka mo magmarites perform ka mo sa trabaho nyo tuduhin yung pangilkes dalan. Kaya kung mangilkel ka mo sa dalan damo pa pagyan damo pa proseso no? May mga investigation may mga formal complaint pa nga paagyan. Dapat may formal complaint. Dapat may investigation. Dapat may kuan pa, may police blatter o kung ano pa na nga mga records. Mga kabistado, ang kinahanglanon niya kung timpo sang pagpangilkil ang paghahambalan mga kabistado. No? Pero kung pananglitan nga makita kamo nga daw marites lang kamo daw nagaulo istoryal lang kamo da tapos gapasilong kamo abi kay gaulan o kon gapasilong kamo kay gainit madakpan kamo gani kag mapicturan kamo automatic suspended kamo duwa ka semana 15 días pero kung mangilkil kamo damo paagyan nga rikubikos may formal complaint pa nga kinahanglan. May investigation pa nga kinahanglan. May dugang pa nga mga palagyan nga kinahanglanon. Antes nga paghahatagan sang penalidad or mapinalize ang traffic aid mga kabistado. Pero kung magmarites ka mo, mapicturan ka mo, mabidyohan ka mo, automatic 15 days nga hindi ka mo katrabaho. Suspended ka mo. Pag makita ka mo, nagapasilong ka mo sa building kay init o kung gaulan, automatic suspended ka mo. Duha ka semana. Tikon ako sa mga traffic aid, no? Rekomendasyon ko sa inyo, ara lang ka mo permis sa tunga dalan. Hindi ka mo mag-chismis, hindi ka mo mag-kwan, hindi ka mo magpasilong. Ara ka mo sa tunga dalan. Damo darakiton nga mga drivero. Kada tuduhin yung pangutong man nga. Kung mangutong ka mo, damo pa ya agyan nga mga rikubikos mong. Damo pa ya investigasyon nga pagaymoon. Pero kung makita ka mo naga-chismis ka mo da, mga chismoso ka mo, mga chismusak mo. Kag mapicturan ka mo da, mabidyohan ka mo. Makaabot sa opisina ni Mayor Jerry Treñas, laban-laban suspended gid ka mo. Tayo din ka mo pili, racket o kung chismis. Ay, di ba? Pang kuano na ka mo da? At least nga kung panangitan nga madakpan ka mo. Damo pa yan nga kuan, damo pa yan nga investigation ng pag-agyanda. May mga kuan pa, may mga ano pa nawag sini, may mga legal process pa nga ginahimo dayam. Kung madakpan ka mo kag may reklamo sa inyo nga nagapangutong ka mo. Pero kung ga-chismis ka mo, away na legal process, why na? Kinanglan automatic suspended ka mo.
mo? Oh, tayo tuduhin nyo na nga Marites, sama ko ang abahala, muda. Perte nga abilidades mo, mga kabistado mo, kanamiton. Kanamit nga klase ka pamaagi ni. Mga kabistado, tinamit managani ka naga-istrikto, kita pro dapat, ibutang ta sa husto nga klase sa pag-instrikto. Porsigido magserbisyo. Oras na ton mga kabistado, nakalabor kita sa 25 minutos na kaligat sa alas 12. Shout out anay sa aton nga mga viewers, sabi. Masiplatan ta mga viewers naton, Ria Kapana sa New Year, Maninoy Guaps. Hiling ito sa kay Terry Amosale. Ya correct 100% Sir John Kapulot, Happy New Year sa inyo tanan. Peter Lapating, shout out, Happy New Year. Laila Altelio Rochelle, siya niya ha. Gani man buyayaw nila kami. Ario. Sa kay Charmy Vocal Loxena, Happy New Year. Idol John Kapulit. Kapulit. Kay Lilia Uhoy, Idol good non, base bala idol subong nga tuig kabay nga madadig man ang pag-asinso madasig kabay pan nga madasig ang pag-asinso sang tanan kabay pa idol o kabay pa amo ginagina pagamuyo kung ang tanan-tanan nga mga pumuluyo mag-asinso na sa Pilipinas para nga yutay na lang katama aton nga problemahon parte sa mga kwanyo sa mga furpis kaya mga furpis ta subong pasensya sa mga furpis nga nagapamati ka nagalantawa pasensya nga maigo kamo sinipro sa tutuod lang actually hindi ko pabor sa furpis nga ini kay man nga tinatudloan sa gobyerno tanga magtinamaran ang tao. O hindi ba? Ang tutob sa mga furpis beneficiary subong may nagaobra gahulat na lang sa ila nga daw pamatyaga mo daw may sweldo sila sa gobyerno iya nga way katrabaho. Hindi ba? Kay Wilbert Libuna sila yan nagadepende positive lang sila nga to dapat gani wala na face mask sila nga to. Laila Altelio Hiroche kay Kala GB Happy New Year Sir John. Joan Aguirre Sir Idol John ano station mo sa radyo papasensya wala pa ko radyo subong amo pa lang ni radyo bistado kag John Kapulot nyo slide online pa lang kay Mercedes Malquerido maingod to Idol John watching video thank you. Mirna Palacios Happy New Year. Wilbert Libuna siya abi magpainit 8 ka oras lang tawon ta kundi matumba wala pilas mugay kay Lilia Uho niya stricto man gani idol pero sa insakto lang di bala o dapat gin kay Wilbert Libuda mga kutungiro siguro pwede ba. Links Morales Gatso Happy New Year everyone. Kay Linda Ladua ako sigurado or Mimi Ladua Amen Happy New Year Idol John sila nga to. Kay Nilo Larido or Loredo Gamusa Efren Inabi Espalyardo Happy New Year Idol John pa-shout out dyan sa taga Igbaras. Okay na Sir John UFO mo watching from Riyadh why tupa ng UFO namon di. Ang UFO namon di daw UFO magyapon sa subong. Hindi blang. Sige. Thank you sa mga kauturan nato no sa mga nagapadala sang stars gali sa ato sini nga pagpangalagan. Thank you so much kid sa inyo tanan-tanan mga kabistado. Ayos. Ang problema sa droga iya nga malinto. Oras na ton mga kabistado nakalabot kita sa 29 minutos na nakaligat sa alas 12. Siguro i-check na nato ang mga balita ka information halin sa ato sini nga mga reporters puranti sina diri kita anay mabasa sa ato sini nga mga viewers naman diri sa Radyo Bistado gina GCNL ganito ginanalantaw to diri kita sa diri kita sa mga kuano sa Radyo Bistado naton nga mga viewers sa kay Excel Antonio siling niya pa shout out idol sa mga Antonio family dira sa Barangay Gaob, Cabatuan, Iloilo. Kay F. Cormida, kay Cindy Popo, inang kay Sigmaruhan Katalan, silinya Happy New Year Idol, John Caps, okay. Kay Marinette Manikan, Happy New Year, Power. Kay Felicilio Labrado,
Sharot, mayong thank you for sending heart. Kay Alicia Villarreal, shout out man kay Jovin Alipustain, kay Jamie Canido, may ngaga idol, kag sa tanan nga mga kabistado followers. Kay Jocelyn Pacheco, may ngaga Sir John, Happy New Year. Kay Sir Franco, Happy New Year si Idol. Links Morales Gatso, Happy New Year everyone. Kay thank you sa kay Links Morales Gatso sa stars nga ginpadala. Kay F Cormida, thank you man sa pagpamati. Kag sa kay Yolanda Diamante, UFO ungka flyover Idol John, hindi ungka flyover ungka fly osmod. Ungka flyover osmod. Ungka flyover osmod mo nang kwan ang meaning sang UFO. Okay. Sa aton pa nga YouTube gali no. Bilang taon tabing YouTube ta kung may mga why sang kwan, why kita may mga viewers kita pero why nagakwan, why nagak-comment no. Anyway, thank you so much no sa mga viewers naton sa ato sining YouTube channel mga kabistado. Sa sining mga tinuon mga kabistado, i-check na nato ang mga balita na kag information halin sa ato sining mga reporters. Idol John kapulot ang pagservisyo makasigurado ay Idol John kapulot. Ang problema sa droga, iya nga malinto kay Idol John kapulot. Alamak na korupsyon, iya nga tapuson kay Idol John kapulot. Ikaw at ako sigurado may trabaho. Porsigido magservisyo, di onas ang pagpato, diri sa syudad sang paghigo. Unahan na to ng mga balita kay information nagikan sa syudad sang Roa sa bilog nga probinsya sang Capiz. Upod kita sa kay kabistadong Joshua Haka sa sining mga total nga balita kag information may kang tanan sa ining summary report no sang mga nagkalabiktima sa firecracker incident and most especially ang New Year's Eve incident mga kabistado. Check naton mga balita kay information upod kita kay kabistadong Joshua Haka. Kabistadong Joshua sa report. Good morning, good afternoon, Happy New Year kabistadong Joshua. Yes sa kabistadong June. Happy New Year sa tanan-tanan naton nga mapotura no. Diri sa probinsya sang Capiz kag pangkabilugan kabistadong John no sa nga mga live viewers sa karon nga nagamonitor sa mga live masubo-subo kabistadong John ay ang numero sang mga nalukpan sa probinsya sang Capiz nagadangat sa 5 ang nabiktima kabistadong John. May 5 gid. Yes, tama ka na. Base sa bulletin sa provincial fireworks related injuries kag provincial health office kabistadong John Tito sumugod sa Disyembre 21, 2022 sa Oktober, Enero 1, 2023 sa nagadangat sa 5 no ang nabiktima sa palubok kag naglubo ini no ikumpara sa nakaligad nga tuig nga mayara sang nga nabalhaga sang tuig 2021 kabistadong John. May baluan ng isa taga-Tigma ang duwa no dira sa may area sang Panitan kag ibisan ang duwa kabistadong John ang nabiktima sining ng Bitanya nga palupok kag sa isang palupok kabistadong John nga nabiktima ini among nagkalapilasan ng isa ka buga, duha ka buga rather, isa ka triangle kag isa ka fountain. Amuna no ang aton nga nakuha nga record diri sa Capiz nga nalukpan sang palupok sining damlag lang sa pagselebrar sang tuig kung pagkatakot sa tuig 2022 kabistadong John. Hinway naman no, pag ipapauli naman ang mga biktima matapos sa padapatan sa paunang paggabulong. Kagdugang kabistadong John. May nagkalapunggulan kamumuo ay? Away man kay dumi normal lang kabistadong John pero nagkalapilasan lang ining aton nga mga biktima sa nasambit. Siling ko mayad mo nang manami kay way sa may nagkalapunggulan kay kung may nagkalapunggulan sa kamumuo ti mintras tanto kada New Year madumdumay ran niya baw sa 2022 gininsil niya nadula kun kami ranking tama kada kabistadong John. Kagdugang na lang
Doon. Bag-uning update, no? Isa kami minor di edad. Uy. Nalukpan sa panwa sang Hamindan kapis kabisa rin doon. Sus. Nagangkuhan sa minor nga kapilasal sa natuong nga kamota. Ang isa ka minor di edad kabisa rin doon. Matapos nga nalukpo ako na nakapulot sa kalso nga palupok. Sampang nagahampang sila ng lumsaran sa barangay Aglibakaw, Banwat sang Hamindan kapis kabisa rin doon. Ang biktima ang wala naghihingad nga grade 3 pupil nga pang-idaron sam katuig. Natabo ang insidente kabisa doon kahapon sang aga pasado alas 11 Enero sining tuig kabisa doon sandig sa impormasyon sa Hamindan Municipal Police Station nalukpan ang sambit nga biktima sang 5-star, no? Ini isa ka sa isang palupok sang napulot ini sang gulpi na lang nga naglupok kabisa doon. Sige naman nga girespondihan sang MDRRMO kung municipal disaster risk reduction management office paghin panapatan sa paunang pagbulong. Gilayon man nga nakapauli ang nasambit nga biktima bangod sa minor nga kapilasan nga naangkon sini kabisa doon. Ate Mayo kay gamay-gamay man lang ang importante why sang may nagkara puktol nga kamumuo. At least sa bilog na sang report sa bilog na nga probinsya sang Capiz 5 ka bilog ang biktima, no? Rua City lang. Na bilog na probinsya sa Capiz kabisa doon. Bilog nga probinsya sang Capiz. So at least minimal, no? Kag nami na nga balita kay at least minimal lang ang na biktima sang una nga time sang wala na gina-regulate sang una sang time ni Tatay Digong ni laban-laban ang aton nga ginaisip ya linibo mo. Linibo bisa rin. Pero sa bungo nagtao-tao ang pagpalupok kay ang iban sa aton sa pag-celebrate kag pag patuman nila sa ilaman nga seguridad siyempre nagamit sa mga turutot ng iban sa aton nagamit sa palupok pero daw minimal lang ang kalabis sa sinabitan niya pag sebar na to sa karon sang tuig 2023 kabisa rin pag salubong na to na tagaryong agamay lang na balag sa buong record diri sa probinsya sa Capiz na kalulukpan na sining mga palupok kabisa rin. Ate, sige. So, kamusta na sitwasyon na sa Rua City? Ano da? Gaguom daw maulan o gainit man? Anong sitwasyon sa Rua City sa subong kadua subong adlaw sang 2023 oh? Yes, tama ka na rin dyan, no? Sa aton nga na-experience sa handling sa karon diri sa may area sang Tudad sang Rojas. Mga experience sa pitas sang medyo may mainit na klima sa tininga matinion. Pag daw may ara kabisa doon no sa pag malamig na dapya sa hangin. Kag daw kita experience sa tininga matinion yang dakadlaw kabisa doon sa pag-ulan-ulan diri sa may Tudad sang Rojas particular sa probinsya sang Capiz. Ate Mayogin. So, anong latest sa aton karon nga kwan? Sa aton nga mga pakinhason dan may red tide pa way na? Di suno man sa aton iban na makoturan pero kung patihan ato na eksperto kabisa doon John ang Victor. Di sa Victor kabisa doon John kung patihan aton kag pagasundo naton ang ginapatuman nila nga laging sa gyapon positibo no ang aton nga mga kalalawran diri sa probinsya sang Capiz paralytic shellfish o red tide kabisa doon. Pero sa iban, suno sa aton nga mga kauturan nga mga nagatanom kag nagapanginhas nila, di daway man kuno no kung sila magsugid. Pero sa aton pagpati kabisa doon, siyempre nagasunod kita sang lahi kag sunod ang sa Bipar kabisa doon. Amo na nang ang probinsya sang Capiz sa mga kalalawran na sakop sa probinsya amo ang Rua City, Ibisan, Sapian, Bay, kag Apanay, Pilar, President Rojas, kabisa rin yun. Lubog ako na nagapabilin sa gyapon nga positibo sa paralytic shellfish o kon red tide ang probinsya sang Capiz kabisa rin yun. Okay, sige. So, salamat kid, kabisa dong Joshua. Report magikan sa probinsya sang Capiz. Sa kopo na patroli ni si kabisa dong Joshua Hata. Sa balitang serbisyo publiko, Radyo Bistado. Salamat kid sa report kay informasyon nagikan kay kabistadong Joshua ka ato sining correspondent direkta sa Sudat sang Rojas sa bilog nga probinsya sang Capiz mga kabistado. So pangkabilugan 5 bilog ang biktima sang firecrackers sa bilog na nga probinsya sang Capiz. Dati kundi daw mayo gid hindi bla. Is gamay-gamay lang, no? So this time saylo kita sa mga balita sa probinsya sang Iloilo. Check naton unang
ang balita sa probinsya sang Capiz. I-check na to ng probinsya sang Iloilo. Pilak bilog ang mga nagkalabiktima sang firecrackers. Mga shooting incident, kag stabbing incident. And at least makuha naton hasta ang bilog nga probinsya sang Iloilo. Kag sa record man sang Region 6 naton ng Regional PRO6. Mga kabistado, check naton ang report kay informasyon nagikan kay kabistadong Vincent Villano Jr. Kabistadong Vincent sa report. Happy New Year, maayong hapon. Go ahead. Happy New Year, kabisadong John, no? Yari ang mga report sa aton sa Iloilo Provincial Health Office, no? May kantanan sa sining kaso sa fireworks related injuries diri sa may probinsya sa Iloilo. So yari ang mga listahan sa mga kabanwanan nga may na-record nga mga nagkalabiktima sa sining firecrackers, kabisadong John, sa Sentinel kag non-Sentinel, no? Magambaga rin kita ka Sentinel ining mga areas balang again designate sa naton sining Bureau of Fire kag subong man sa mga local government unit sa tagsa ka mga kabanwanan, kabisadong John. Sa Sentinel naton, kabisadong John, 4 dire, no, nga mabanwa ang mina-record nga mga fireworks related injuries. Sa ni ang banwa sa Santa Barbara, may isa sila ka kaso. Sa Dingle, isa man. Sa Uton, isa. Kag sa Liganes, kabisadong John, isa man. So bali 4 tanan ka mga may biktima sa sining fireworks related injuries sa probinsya sa Iloilo when it comes to kapisanong John sa Sentinel. But silingon sa mga areas kung sa diin gen designar sa local government unit kag sa Bureau of Fire. Samtang sa non-Sentinel naman, pulo naman diri ka makabanwanan ang may mga injuries kabisadong John. Amoy ni ang banwa sang Maasin, isa. Sa Pasig City, isa. Sa Sara, isa. Sa Kabatuan, isa. Sa Limere, isa. Sa Dueñas, isa. Sa Kalinog, isa man. San Enrique, isa. San Miguel, isa. Kag Saraga, Iloilo, isa man, kabisadong John. Bali, pulo ini kabanwa na may isa-isa tanan ka mga ka mga biktima, kabisadong John. Okay. So bali amo ini ang nagkalabiktima sa tinalikdan nga Disyembre 31 sing gabi sa pagsug-alaw sang bagong tuig, kabisadong John. Samtang masaylo kita sa bilog naman nga Western Visayas. Sa Aklan, sa non-Sentinel, may isa sila ka biktima, kabisadong John. So bali sa non-Sentinel, isa man. So bali total niya ni 2, kabisadong John, no? Sa Antique, 0. Uy. Bali 0 casualty sila. Sa Capiz, 3 diri sa non-Sentinel, kag isa sa Sentinel. 3 sa Sentinel, kag isa sa may non-Sentinel, bali 4, no? Sa Guimaras, 0 man. Sa Iloilo, amo nang pinakadamo, kaya pinakabilog, 14 gid. Ang biktima sa sining firecracker Iloilo province. Iloilo province na dala Iloilo province. So Iloilo City why madala? Wala kay kuan sila. Why sila sing may naigo or may nalokpan. Sa Negros Occidental bali pulo. Nagasunod sa aton. Kay piraning ila 2 sa Sentinel kag pirani 8 sa non-Sentinel, no? Sa Bacolod City 2 bali 2 sa non-Sentinel kag 2 sa Sentinel, bali 4 na kabisadong John. Kabisadong John. Ano nang Sentinel man? Bakit ang Sentinel, kabisadong John? Awan ning mga areas bala nga kung sa diin gin designar nga dira mapalupok. Okay. Sa mga non-Sentinel mo ning mga areas kung sa diin bala nagakatabo lang sa palibot, kung sa din lang areas bala kabisadong John. May-ari gali sila nga ginkuan, may gin-designate man gali sila subong nga kwan nga bali sa mga pwede ka plaza. nga dira ka mapalupok kidya kung gusto mo palupok amo na.
Oo, sa mga plaza ina napamtang Kapisadong John. Okay. Sige. Kung sa plaza, sa banwa, sa plaza, sa mga kabaranggayan, dala dapat ang ingin pang designar sa ato sining BSP at the same time sa local government unit Kapisadong John. Okay. Ba by designated area na nga magpalupok da pagkatapos may napilasan pa? Yung may gabantay man nga mga pulis magamuna hindi bla may mga otoridad gabantay na mong kag Okay ba sige. kag taga Bureau of Fire? Okay ba si iba ni siguro mabog. Ihubog palupok. Pero sa mga pilason nga iniway nakabutang di kung may mga nautdan kamumuo, why man? Wala magid sang kwan balido mga kwan mga kwan injuries Kapisadong John. Ang iba na ba sibla pag sindi dumalagan tudo nakadasma. Pagkadasma ya tiunin siyempre gas tuhod ya dala na sa kwan dala na sa isip. Mga minor injuries malang ni sila Kapisadong John. Okay. So sa kabilugan, Western Visayas, bali may sa na-record nga 33 tanan Kapisadong John. Okay, so Bochilingon sa sakop sa bilog nga Western Visayas, 7 ka mga probinsya nimong Capiz, Aklan, Antique, Guimaras, Iloilo, Negros, Iloilo City, Negros kag Bacolod City. Bacolod ang city, duwa ka city grin, duwa ka mga highly urbanized city. So, galapot sa mga 8 tanan. Yes, 8 no? 8 tanan. Sa pangkabilugan nga ini sa bilog nga Western Visayas, 30 pilak bilog? 33 kabilog. Ate gamay-gamay sa ikumpara kag nami pa kay manti mga minor injuries man lang ni sila way sa mga nagkumpol di. Wala sa mga nagkalagbulag di, wala sa mga nagkalasungi di, no? So at least kung imo lang tawon gamay-gamay katama sang record i-compare sa mga nagliligan nga mga tinuig sang una sang wala ini ginregulate sang time ni former President Rodrigo Duterte. Baga nito sang liga niya to Kapisadong John kay tikang liga niya to nga amo ni ang start ko sa diin wala nag-designate gid ang ato ni gobyerno sang area nga kung pwede bala sila makakuan makapalupok at the same time kag kun magpalupok ato yas balay mo dakpon kasto ya. Subong ya, pwede ka makapalupok sa balay mo ba sa imo nga balay nga area, pero way ka man ginadako, pero ang importante dapat safe ka lang. Kag tapos daw ginugtan gid ang pagkuan, ang pagbaligya bla sa mga firecrackers sa Kapisadong John. Ang mga ginabaligya nga mga firecrackers puro gid tanan nga inang safe ka bala nga kun palukpon, hindi ka gid madisgrasya. Mga certified wala sang aton sa mga gobyerno. Kay kun tam-an kad lagko gid baka delikado kay iban sang una gakabuka kristal mo sang lupok ya pala gakabasag niya kristal mo. Kani may mga for example sa una sa Goodbye Philippines nga to no, grabe ito. Goodbye Osama bin Laden to. Mayara pa yun sa una goodbye Dilima kag goodbye na pulis. May harap pa sa una nga goodbye mga bading. Galing kay way na to gin panugutan sa aton gobyerno. Bali daw may standard sa isubong aton sini nga mga firecrackers Kapisadong John. Yes. Okay. Sige. So amo na madulong nato yung report direkta diri sa probinsya sa Iloilo. Ini si Kapisadong Vincent Villano para sa balita ang serbisyo publiko Radyo Bistado. Salamat kit sa report kay informasyon nagikan kay Kabistadong Vincent Villano Jr. May kang tanan sa sining inang report no pangkabilugan na ining balita sa bilog nga Region 6 sa mga nagkalabiktima sang firecrackers ti pangkabilugan may ara nga 34 bilog ang mga nagkalapilasan pero ti mga minor injuries man lang ini. And pasalamatan naton kay wala sa mga nagkalapiang, wala sa mga nagkalakumpol, wala sa mga nagkalabulag, wala sa mga nagkalasungi di. No, ti mga minor injuries malang ni no. Amo na ganing ambal ko lingko basib lang ibanda. Hindi na kay napilasan sang firecrackers napilasan tuhod yan nakadasma kay pagtapos siya sindi dumalagan kay para ni malukpan. Hindi bla? Okay. So sa sini nga mga tinonsaylo kita sa mga balita nagikan kay Kabistadong Aaron Rifuyo ini may kang tanan mga kabistado sa mga insidente naman nagluntad diri sa syudad sang Iloilo kag sa probinsya may biktima sang pagbuno no tapos may sunog nga nagluntad sa may distrito sang Haro mga kabistado.
So i-check na to na mga detalye sini nga mga balita upod kita sa kay kabistadong Aaron Refuyo. Sa kay kabistadong Aaron da no liog tabi kay ginatawag kita lang ko da sa kay kabistadong Aaron no. Na ma-check na to na mga balita kaga information nga natipon sang ato sini nga patrol diri sa siyudad sang Iloilo upod sa kay kabistadong Aaron Refuyo mga kabistado. May kang tanan sa natabo nga sunog dira sa distrito sang Haro. Okay, naman way ka sa bata. Okay. Dali lang ha kay kabistadong Aaron dali talaga ring mo cellphone no. Para nga mapakwanta, okay? O, check na nato na mga balita kay informasyon nagikan kay kabistadong Aaron Refuyo. Kabistadong Aaron sa report, Happy New Year, please come in. Yes, Kabisadong John, Happy New Year, mayong hapon. Bayaw, ginsita, ginbuno patay sa oton Iloilo. Wala na makaingagaw pa sa pagsugalaw sa bagong tuig. Ang isa ka lalaki at ginbuno sang iya mismong bayaw. Alas 8:30 sang kabing, Disyembre 31, 2022 sa Barangay Butong, Iloilo. Sunod sa bayag ni Police Senior Master Sergeant Tordesillas, ang investigator on case ng Oton Municipal Police Station. Naguwa sa iya puluyan ang biktima nga si Rex Posada, 43 anyos nga residente sa among lugar, kag nakita ang suspect nga si Adolfo Atoy Jr., 40 anyos nga residente man sa nahanditan nga lugar, kag lunsay ang mga ini yara sa impluwensya sa makahulubog nga ilimnon. Ginsita ni Posadas ang bayaw sini nga si Atoy, kag wala na sang damo istorya, ginlampusan niya sa motelya ang ulo ni Atoy. Sang natalupang dati nga nagatagas ng dugo sa iya ulo, kag nagabatsag na sang sakit. Nagbalos ini kay Posadas, kag sila ang duwa ang nagpukutay. Sang nakita ni Atoy nga may takno sang kutsilyo si Posadas, nga may takosan 13 ka pulgada, kag bangod nagagitar si Atoy nga magtimalos, ginhunos sini kang ang kutsilyo kag gindusak sa nawala nga kilid ni Posadas. Ginayon naman nga nagresponde ang Oton Search and Rescue Team o kun OSART, kag nahingagaw dala si Posadas sa Western Visayas Medical Center sa Mantingaw. Apang gidek na riding at dead on arrival alas 9:40 sa isang gabi sa kamuman nga adlaw. Daan nga helikoptanon ang ginatanaw nga rason kunya naglamputan sila nga duwa. Sadto pa man termina nagaginamo ang duwa kunyara sa influence sa makahulubog nga ilimnon. Dukang pa dito ni Tordesillas magbayaw man lang si Posadas kag Atoy kag magkaingod ba lang ini ang ilakulian. Ang desidido naman magpasaka sang kaso ang iloy ni Posadas batok sa iya nga umagad. Ang kabisadong John yara naman sa kustodiya sang Oton Municipal Police Station si Atoy kaga natala na ini pasakaan sang kaso nga homicide subong nga adlaw. Kaga ikaduha nga balita kabisadong John, kagabi no nagluntad ni kagabi sa reno kandila nga nabayaan sa altar nagtugas ang sunog sa puluyan sa isa ka puluyan sa distrito sa Haro. Matapos sa pagsugalaw sa bagong tuig, ginalauman sang kadamhan ang hinuway nga pagsaulog sa tuig 2023 nga malayo sa kasablaga na pangingkasubot ang pamilya Mayra o kon mga pamilya Boyko ang nagluntad sila puluyan matapos gintupok sang kalayo. Ini ang nagluntad alas 10 sang gabi, Domingo, Enero 1, 2023 sa Zone 2, Barangay Takas, Haro. Istorya ni Boyko kabisadong John, nakabalik lang sila gikan sa simbahan upod ang iya mga pamilya nagsindi ang iya nga bata sang kandila sa adobang sang altar nga nahamtang sa ikaduha nila nga talagaan sa ilang pulian kag sila nga man sila kabisadong John nalipatan nila ang kandila nga nasindihan nila nasindihan sang iya nga bata kag timing man ara sila sa dalom sang ilang pulian nga nagapahunay-hunay bangod sila ang bag-o lang tapos panyapon no sang nang dumduman ni Mayra Boyko ang iloy sang ang ining puluyan gimuno niya pang iyang bata nga mismo nga nagsindi sang altar nga huy ang kandila nga sindihan mo to apang na kabisadong John dako na ang kalayo na nakita mismo nga nagadaba-daba na o kun ka ibuwal na sa ibabaw nila nga balay kabisadong John. Gintisingan pa nila ni tap na apang medyo dako ng kalayo nabudlayan na sila hindi na nila kaya kag nagbuwa na lang din sila sa mga puluyan upod man ang iyang bana kag duha sa mga kabataan kabisadong John.
mga more or less ang estimate sa aton sini nga mga taga Bureau of Fire mga pilang damage gid? Nag-try kita kabisadong John. Wala pa sang ano dire kung pila kag kung ano ang Kaway naman maglaton sa iban nga balay. Kaway naman naglaton sa iban nga balay. Amo man lang isa ka balay ang nasunog. Yes, amo man lang isa ka balay kabisadong John. Layo sa no, layo ang andad sa mga puluyan. Kag sa nagkadtok kita dito sa pagkadumdum ko pod kami ni kabisadong Boris Domingo. Oo. Pagsulod na monto nagagi kami sa may katunga sang tuwagsok sa mga Katunggan? ano uyapad kag mga bungarngar nga mga tanom-tanom dito may mga gabi kun bakwan dito. Ara gali sila ya. Ara gali sila ya sa tunga sang kwan sa tunga sang Katunggan way gali sila ya sang kaiping nga mga balay. May ara kami sa doon John pero layo medyo layo siya kag tuwag sini ti sako man yang iban sini kaingod ka balay bangod Ilmiro uno nagatipon-tipon sila sang mga pamilya ti na nagasinglet man sa sang tabang apang ti ulihin na tanan bangod kabi sa doon John tuga sa light material ang nga puluyan kag abog ng rason nga madasig ang paglaptas ng kalayo sa ilang nga balay. Okay. Sige. So okay, proceed. Ari pagid ang kabisadong John, amo pagid yung masubo. May isa ka lalaki na nagamaniho sa motorsiklo patay. Uy. Matapos na aksidente sa Pabilla, kabisadong John. Natapos lang ang pag-countdown sa pagsug-alaw sa bagong tuig 2023 pang may na-aksidente nga motorsiklo alauna sa kaagahon Enero 1 sa Barangay Tigom, Pabilla. Pero sa pagkikangot sa Radyo Bisado kay Police Major Rolando Aranyo ang hepe sa Pabilla Municipal Police Station. Samtang nagamaniho kuno si o motorsiklo nga si James Clifford Hilisan. Luwat si James Clifford Hilisan, 24 anyos, na residente sa Porok 1 sa Amuman nga Banwa. Kabisadong John, madasig ang pagpadalagan sining sa iya motorsiklo sa madasig tuman sa madasig taga sang nagadangat sa kinuntaran sa aksidente may nakasugata si Hilisan nga tricycle kag iya iniginikawan apang bangod sa madasig ang pagpadalagan nakadanlog siya kag natumba kag natupa ang ulo sila sa matik ang porsyon sa kalsada kabisado doon. Nakaangkon sa patang nga pilas sa ulo si Hilisan kag ginkumpirma man ni Police Major Aranyo nga wala sang may nasulob nga helmet si Hilisan sang siya ang nagamaniho kag si Hilisan yara sa impluwensya sa makahulubog nga Illinois. Dugang pa ni Aranyo ginhingagaw padala sa Western Visayas Sanitarium Hospital si Hilisan apang kasubo ginbawian gisa sang hulam nga kabut. Sa nagawa ng investigasyon sa Pabilla NPS, wala na nahulabid pa ang tricycle kabisadong John kag kaugalingon ng disgrasya ang nahitabo kay Hilisan. Nakasugulano naman si Aranyo kabisadong John kag ang mga himata ni Hilisan wala naman pang iban pang panabton sa nagluntad na aksidente kag nabaton man sang pamilya o kung sa mga himata ang dangata kung padulungan ni Hilisan kabisadong John. Okay. Sige. So, okay, kabisado John. Okay. Yari pagid no? Naitabo no may nagluntad nga drowning incident o kung napagkalunod sa isa ka pagkalunod sang 26 anyos sa may probinsya naman iya sa may Antique. Naitabo ini kabisadong John at Domingong adlaw kahapon Enero 1, 2023 sa may isa ka resort na sa may barangay Kamansihan. Okay, barangay Kamansihan, Kulasi, Antique, kabisadong John. Wala pa kinaglis ang pangalan. Inisyal lang ngayon nga info, 26 anyos siya na gid-report sa mga natungdan sa MDRRM mo Kulasi nga nalumos siya no ti giningagaw man nirespondihan sa kabisadong John. Ginatagaan ini ko gin-applyan sa cardiopulmonary resuscitation o kon CPR. Di apang wala gid no ginadeklara ini sang dead on arrival based ini sa mga press release sa ginpagwa sa NDRRM o Kulasi kabisadong John. Bauti lumos kaliya way sang fire incident sa may probinsya sang Antique pero lumos siya may ara. Yes, kabisadong John. Kaluoy lang mo nang tabo sa aton mga kauturan aton ginalauman pagsunod sa 2023 magahilway kita sa mga kasablagan, malayo kita sa mga aksidente, trahedya sa aton nga palibot,
Wala na to yung napangayo ni si adlaw naman yun nila. Ati ang Ginoo lang gid ang makabalo sini sang ato niya padangatag kabisadong John. Okay, sige. Salamat kid kabistadong Aaron. Yes, kabisadong John. Amo na nino mga balita na kuha naton diri sa syudad ag pinakabakabaluahan diri sa probinsya sa Iloilo. Ini si kabisadong Aaron Refollo. Basta balita sa serbisyo publiko, Radyo Bistado. Salamat kid sa report ng informasyon nagikan kay kabistadong Aaron Refollo direkta sa syudad sa Iloilo, may kabistado no. May halos kalabanan nga mga balita to patay gido no. Way nakahingabot sang kwan. Way nakahingabot mga kabistado sang New Year gid nga pizza 1 nagkalataltal sila iban do pizza 31 lang. Kabay pa nga hindi na kita luntaran pa sa mga dalagko gid nga mga insidente nga ining bulan sang or ining tuig sang 2023 mga kabistado. Kabay pa nga mangin maayo ini ang 2023 sa aton ha. Kabay pa. Mga kabistado na tiyempo ta diri sa ato sini nga pangalagad sa ato sini nga mga viewers. Prince John, Idol, lipat ko pa picture si mo kahapon sa SM. Sugot taay ta, 3 kami kabata ko. Gali. Ati sunod kita ilang tagyapon no. Happy New Year man sa kay Ruby Sabala, ga monitor diri sa aton sa YouTube channel ta no si Ruby Zabala no. Thank you. And ari man sa gali sa Facebook page taw. Grabe may YouTube na ginalantaw, may Facebook page pa ha. Kay Ophelia Lagunday Sukinya. Happy New Year man. Kay Renz D. Miguel Ribanio. Good noon, Idol. Happy New Year. I'm watching live from Barangay 23-C, Mini Forest Boulevard, Davao City. Shout out lang diha sa akon family. D. Miguel Ribano sa Barangay Agsilab, Sapian, Capiz. Ara ka na sa Roa City karon, Idol. Thanks God. Thanks Gid, Idol. God bless. Okay. Why ko sa Roa City pero may ara kita nga correspondent sa Roa City, no? Ara si kabistadong Joshua Haka. Sa kay Dailin Gamuzada mayong hapon, Happy New Year. Nixon Tahom, Happy New Year da. Silinya good PM Idol. Monitor lang ko di. Si Nixon Tahom dira sa Bacolod City, Negros Occidental. Shout out sa kay sa tanan ko ng mga ante ni kabistadong Joshua ka. Okay? Sige. Salamat kid sa ato sini nga mga viewers, sa ato sini nga mga pumuluyo no nga nagamonitor. Di magkalipata 2023 na subong. Kinahanglanon naton mga kabistado nga magpangabuhi nga may ara sang ginatawag naton nga ikaayong lawas. Kay ilang tawan nyo bala, no? Ari ang iatag ko sa inyo nga ihemplo. Mga kabistado, nga kung magbakal gani kita sang sapatos, gusto ta imported gid, malahalon nga mga sapatos, mga nagabili mga tag 10,000, mga nagabili tag 6,000, 8,000, no? Magbakal kita bayo, dapat mga imported gid, mga nami nga mga bayo, no? Mga gamit, mga bag, no? Mga bag bakal kato mga tag 100,000 do, no? Kung mga gamit gani kag mga gusto naton nga mga gamit nga gusto gid naton mga malahalon no kay nga para makita mapadayaw naton hindi bala no pero nga kung party gani sa aton nga ikayong lawas nga daw ginalimitahan ta no bakal kita bulong, magbili ang bulong, like for example, bakal kita sang bulong, magbili ang bulong sang tag 20 ka pesos ang kada tablitas, mahalan ka na. Magkaya ka, mahal masiniman, why da sang tag 5? Nga kung magbakal kita sang para sa aton nga ikulawas, mga food supplement nga ini, nga ginabaligya, ka ginahatag sa inyo para sa ikang lawas nyo, nga daw nagalimit ka mo sa pagbakal. No? Nga kon mga malahalon gani nga mga gamit, mga rilo, mga kulintas na namian kamo magbakal sina nga mga malahalon no tungod kay mapadayaw ta. Ladies and gentlemen, liwaton ta aton nga batasan subong nga 2023.
di hamak nga mas manami nga magpadayaw kita nga maayong lawas ta. Di hamak nga mas mapadayaw kita kung healthy ang lawas ta. Ikumparar sa ginasuksok ta nga bayo, sa ginasuksok ta nga pantalon, ginasuksok ta nga sapatos. Bisan ano pa na kamalahalon ang ginasuksok ninyo nga mga sapatos, malahalon nga mga gamit kag mga aritos, kulintas, pulsira sa radyo ang hat-hat panawagan. Mga kabistado, bisan ano pa na kagalante ang mga ginagamit ninyo, kung masakiton kamo, waay sang kalipayan ang aton kabuhi. Liwaton naton aton kaugalingon subong tuig 2023. Nga dapat unahon tagid anay ang para sa aton ikaayong lawas, ikumparar sa aton nga pagpadayaw sang aton mga gamit. Bakal ka nami-nami nga telebisyon, bakal ka nami-nami nga refrigerator, bakal ka sang nami-nami nga mga sala set, kung ano, pagida nga pagkabutang nga baklon mo, nga puro mga malahalon. Padayaw mo sa mga friends mo kung magkadtos balay mo. Bakal ka cellphone nga mahal-mahal, tag 100,000 ang bili, iPhone. Pagkatapos, masakiton kay mo, gaiga-iga ka, gaubo ka. Mga kabistado, no? So, di hamak nga kung ako sa inyo, lainon nyo na subong ang trend sang kabuhi man nga. Subong nga tiyempo, naranasan ta na, naagyan ta na, no? Naagyan ta na ang ginatawag naton nga nag-abot ang punto nga nangin baliwala ang kwarta, no? Sa aton kabuhi kung once nga ang aton sini nga kabuhi amo na mga kabistado ang delikado. Dumduman nyo to sa Italy. Sa Italy, mga kabistado, dumduman nyo to nga mga lungon gahilira nagkalamatay bangol sang pandemic. Ang ilang nga kwarta na pangsunog nila kay way man baklon. Ano baklon nila kay wala na baraklon, way na tanan. No? Kabuhi mo kapangita kinugbakal vitamins, mabakal ka sang vitamins, way ka baklon nga vitamins kay ubos ang vitamin C. No? Amo na siya ang dapat naton nga hibaluon. So, amo nang dapat naton nga ugalion. Unahon ta aton ikaayong lawas. Ikumparar sa aton nga mga padayaw. Mga kabistado, di hamak nga amo na ni siya ang matutuod nga ginhambal ta sa inyo, nga matuod din ang ginhambal naton nga health is wealth. Bisan ano pa sa imo kamanggaranon kung ang imo nga lawas balatianon, hindi ka malipay. Sino abi ang bilyonaryo de? No? Nga puwerte ka na mo kwartaya, pero puno sa sambalatian, malipay siya. Isampol ko sa inyo sino? No? Mga kabistado, si Chris Aquino. Si Chris Aquino, malipayon ay subong. Lantawa bala kung ano ang ginahimo siya subong. Damo-damo sa kwarta, milyonarya sa, bilyonarya, damo-damo kwarta, tanan. Balatianon, nara sa hospital subong. Oh? Isa lang ina sa mga ginasampol ko sa inyo. May mga big time nga mga bilyonaryo, mga kabistado, nga nagkalamatay, waay makaluwas sa ila ang ilang manggad. Diba? Nadala nila sa lulubngan manggad, wala. Pero, subong mintras nga kabuhi kita, dapat ang himuon naton, no? Unahon tagid anay ang aton nga ikaayong lawas. Bahala na da kung ano kamahal ang mga balaklon para sa aton ikaayong lawas, baklon naton ina kay manginwala silbi ang kwarta kung ang aton kabuhi madula. Diba? Amo na ang akon subong, no? Nga dapat ini nga 2023 liwaton taton. No? Liwaton taton pangabuhi, liwaton taton attitude. Unahon tanay ikayong lawas, idugang talang galing kung magsululubra na ang aton nga kinahanglanon para sa ikang lawas ta, lantawan nyo bala? Sa kada pangabuhi, husto ginhambal ko, hindi. Ariyo lantawan nyo ko, pamati nyo ko kung husto ang ginhambal ko sa inyo. Mga kabistado, no? Nga masarangan naton nga magsiparar sang kwarta kang magtago sang kwarta para inugbayad kuryente. Naga-set aside kita sang kwarta, gatago kita sang kwarta, gasupot kita para sa isa ka bulan, inugbayad kuryente, inugbayad sang tubig.
Ha? Inugbakal sang mga pagkaon para sa panimalay, inugbakal biste, may ginatago kita. Ha? Galkansiya kita. Para inugbakal rilo, inugbakal ang iban hindi bala. Niya supton ko ni silingang kwarta ko ibakal ko ni rilo. Pero nung ka nga nakabati kita nga nagasupot-supot ko ni siyang kwarta kay bakal ko ni sang akon nga para sa aton nga ikayong lawas. Ha? Nagasupot kamo kwarta para sa kwan, para nga kung ma-ospital kamo, basi pa malang ma-ospital kamo, inang may gasto kamo sa ospital. Amon nagakatabo pirmi, damo-damo sa nagadaang-daang dayon, kwan para libog ulo kuno himuon nila kung may mga miyembro sang ila sini nga pamilya ngara sa ospital, nagsulod sa ospital kay nga wala sang savings nga para sa ospital. Ang savings ya para inugbakal to sa kwan no? Inugbakal balay, inugbakal uti, bakal ka dako-dako nga balay na minami nga balay. Tapos wala ka sang wala ka sang bayad sa ospital kung mo ospital ka. Di ba? So mas unahon naton para sa ikaw yung lawas tayo kumparar anay sa mga manami nga mga materials nga mga butang na. Kaya nga ang mga materials nga butang hapos baklon kung mayo imo lawas. Wala ikaw masakit, wala ikaw baratian, hapos mangita kwarta kung wala ikaw baratian. That's why unahon tagidanay para sa aton ikaw yung lawas. Mga kabistado, tiyan mo na. Sawa nyo akon, may gina-introduce ko di sa inyo pirmi, amo na testingin nyo na. Nagkabistado kaya mo man na ginainom ko. That's why, no? Nga ang ibanda, mga tag-30 lang edad nila, gaka-stroke na, patay. Nagliga dyan ito, 17 years old, balita o. 17 anyos, gin heart attack, mga kabistado, hypertension, ginatake, patay. 17 lang edad niya. Mga kabistado, no? Subong yung mga kabistado, no? Kung nagaedad ikaw 50, nga wala ikaw sang maintenance para sa high blood, maintenance para sa imo nga hypertension, di buinas ikaw nga klase sang tao. Edad mo 50, wala ka sang maintenance para sa hypertension, di buinas ikaw nga klase sang tao. Isa ina mga kabistado sa mga di buinas, ako man nga, subong edad ko 50, mas 51 na ganis July. May isa ka bilog maintenance para sa hypertension o kung ano mga klase sa mga bulong, wala pa ko sa may ginatumar. Ang ginagamit ko lang pirmi niya ang aton nga Everyoung capsule. Wala na iya pirmi akong ginagamit. No? Everyoung capsule mga kabistado. Ariyo, muning yang nga butilya bla ariyo. Na mo lang ni saya, no? Everyoung capsule ni mga kabistado muning hindi sa masyado makita kaya naka-green screen kita. Green ang color yan mo, no? Sang Everyoung capsule mga kabistado. So gani sa inyo tanan-tanan, ang Everyoung capsule nga ini, tilawin nyo, testingin nyo, no? Kay makabulig ini sang tanan-tanan para sa aton nga lawas. Ginapabalik ya pagsik lawas, nagapapagsik sa aton lawas, nagapapagsik sa aton resistensya, pinaka the best diri. Mga kabistado, kay cell regeneration bo chilingon, ginabalik ya kagina kay uya, gina body repair niya ang aton sini nga mga cell sa aton nga lawas, mga kabistado, gina-repair. Amo na nga kun nga gintawag sa nga Everyoung capsule kay edad talang ang magatigulang prong lawas ta magapabilin nga huben. Everyoung capsule. Ang Everyoung capsule sa mga gusto magbakal sini, kadto kamo sa mga butika, bakal kamo sa mga butika, kadto kamo da pamangkot kamo kung may Everyoung capsule. Kung wala gani, pwede kamo maka-text o kung makatawag sa 0999-675-1080. 0999-675-1080. Nasa nga to sini nga numero mga kabistado nga pwede kamo makakontak, makapamangkot parte sa Everyoung capsule. Ayos! Wala, sige Everyoung capsule, edad mo lang ang nagatigulang pero imo kalawasan, Everyoung. And para naman sa aton nga baga, mga kabistado, tilaw kita sa baga naton, gamitan ninyo ang aton sining Vitalangs capsule. Para naman niya sa baga naton, no? Vitalangs capsule ang mabakal ninyo sa tanan man nga mga butika malapit sa inyong nga lugar. Kag ang Bravo Food Supplement Capsule for Men. Bravo Food Supplement Capsule for Men para sa aton nga ikayong lawas, ilabi ni sa mga lalaki nga daw medyo
may problema na sa aton sini nga erectile dysfunction. Mga kabistado, gamit kita sang Bravo Food Supplement Capsule for Men. Bakla nyo ning duha nga ini, kagang tatlo nga ini, ang Everyoung Capsule, ang Vitalangs Capsule, kagang ang Bravo Capsule, bakla nyo tanan sa mga butika malapit sa inyong lugar. Yes! Kung may pamangkot kamo dugang parte sa Everyoung Capsule, text kamo kung magtawag sa 0999-675-1080. Ang ikaayong lawas, manggad. Liwaton nato ng aton kabuhi, subong kagang ato sini nga gina-prioridad. Katagan ta prioridad ang aton ikaayong lawas, i-compare sa aton sini nga mga pagpadayaw. Okay? Ayos? Wala sige? So nga lang na tiyempo ta diri sa ato sini nga pagpangalagad mga kabistado. Sa iban pa nato no, sa kay Jiraco Itnas, Happy New Year Lodi sila nga John, kay Mercedes Malquerido, padayon nga nagalantaw, kag sa iban nato sini nga mga viewers. So, thank you so much kids sa inyo tanan-tanan sa ato sini nga mga viewers sa Radyo Bistado. May-ari pa tadi si Mars Rams kali no, Happy New Year Idol John Caps, kag sa tanan-tanan nga mga Parsya Barotak chapter, okay? Kay Static nga hi Idol, Happy New Year. Links Morales Gatso kag sa kay Yolanda Diamante, okay? So dong nata alang-alang na chimpo ta diri sa ato sini nga pagpangalagad, kita buwas sa ato sini nga pagpangalagad, hindi pagkalipati sa pag-like kag pag-share sang aton sini nga Facebook page, ang John Kapulot News Live kag ang Radyo Bistado. And of course, hindi magkalipat sa pag-subscribe sa aton sining YouTube channel, ang Radyo Bistado YouTube channel. Sa ngalan sa aton nga mga reporters, punaton mga kabistado, sa aton sining mga kabistadong reporter sa ato sining Roa City Probinsya sang Capiz Connection, kay kabistadong Joshua Haka, naton si kabistadong Aaron Rifuyo, kabistadong Bonnie Somblingo, Git Wilson, kay kabistadong Vincent Biliano Jr., man sa kay kabistadong Joel Abilay sa northern part of Negros Occidental, and of course sa kay ato sining inang digital platform architect upon sa kay kabistadong Richard Merebeles. Punman sa kay kabistadong Karisma Alagaw sa aton nga news center. Sa kinandan, sa technical site naton kabistadong Bonnie Somblingo or Bonnie Hatiko. Kung naman ninyo alagad sa kanginan, Idol John Aluado Kapulot. Nagapasalamat sa inyo pagpamati, nagatamyaw sa inyo sang Happy New Year sa inyo tanan-tanan, and mayong hapon Western Visayas, mayang hapon Philippines, mayang hapon kalibutan. Sa balita kag serbisyo publiko, Radyo Bistado. Porsigido magserbisyo, tiyon na sang pagpato, diri sa syudad sang paghigugma. Panahon na sang aton pagpugyon, pupus kita sa aton mga handom. Pasangit sang syudad, ang iya abilidad, gani mga kasimanwa. Ikaw pag ako kay John Kapulot na, kay Idol John Kapulot, ang pagserbisyo makasigurado. Kay Idol John Kapulot, ang problema sa droga iya nga malimpyo. Kay Idol John